Ginpatpat sang Bombo Abogado nga si Attorney Crystal Joy Rason ang qualified theft. May kang tanan sa ginpasaka nga kaso sang Filipina actress nga si Kim Chiu batok sa iya utod nga sila kang Chiu. Sa interview sang Bombo Radio kay Attorney Rason, ginpahayag sila nga sa idalom sang Article 310 sang Philippine Revised Penal Code. Ang qualified theft amo isa ka krimen sa din abusan sa isa ka malapit nga tawo kon empleyado nga ginasaligan sa isa ka individual ang kwarta akon property nga ginapanagiyahan. So naman sa iyang ang qualified theft posible matabo sa sulod sang pamilya, employee to employer relationship, ginasaligan nga helper o kon tawo nga ginhatagan sang trust and confidence nga hindi ini mangawat. Ginklaro man sining ang qualified theft wala sang physical violence sa pagkuha sang propiedad sang isa ka tawo kag kun matabo nga mayara sang sakit tanay, mangin isa na ini ka krimen nga ginatawag nga robbery. Pahayag man ang common ang qualified theft nga kaso sa mga family business, joint bank accounts kag family property. Siya rin kabayin sang pagbatag ni Attorney Crystal Joy Adoracion. Qualified theft, I believe, if between sa families, kagalig ka nagid-abi, ma-discover sila months or years na kung saan nga may financial audit or may conflict na bala nga nag-arise or dako nagid katama ang nakuha. Damo gid kita way nga pwede maagyan anay before sang aton legal proceeding. So, first and foremost, kung same mga barangay nag-reside ang parties, pwede gid ka go through anay sa barangay conciliation under sa katarungang pambarangay law. I think pinaka-less nga damaging is mag-file sang civil action para sa accounting para mabalik man kung ano ang nakuha.